Islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya.
Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para makadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radyo, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radyo Bacolod. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos ang nakalipas sa takna nga alas 3 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, kasubong man sa probinsya sa Negros Occidental, syudad sang Bacolod, kag Bugos kalibutan nga sarang malabutan sang amon na programa. Yari na liwat na nagapangalagad ang isa naman na kaprograma sa nga Bombo Radyo Bacolod kung sa diin matanaw naton ini kaga ma live streaman sa YouTube channel sa nga Bombo Radyo Bacolod
Subong man sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod kag tune in na kamo dira sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong nga mga radyo para ma-update kamo, mag-subscribe na sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod para update kamo sa mga priska kag mainit-init nga mga balita kag makalilingaw nga drama. Happy and blessed Sunday sa aton tanan. Sa subong nga hapon, isa naman ka mabinuligon nga kag interesting nga topiko ang aton nga pagaistoryahan. So sa diin man kamo nga bilog asang kalibutan o kan ano man ang inyo nga ginaobra, so kabay pa nga kamo magapamati sa subong sa aton nga programa. So sining hapon aton pagaistoryahan ang isa ka topiko kung sa diin makabulig o kan mahibaluan naton ang aton nga pagahimuon tuhoy sa ginabatsyag naton nga masakit kag amoy ni subong ang aton nga talakayon. So sa subong nga hapon ang aton nga talakayon wala sang iban kundi amo ini ang vertigo. So hibaluon naton sa subong nga hapon kung ano ang ginatawag nga vertigo. Ano bala sini ang mga causes kag ang pagbulong o kun ang mga homemade o kun ang made no treatment sa nga vertigo mga kabombo. So sa subong nga hapon una-una gid hibaluon naton kung ano bala ang vertigo no. Suno gani sa iban okay lang nga magalibot ang imo nga ang imo sini nga kalibutan sa mga tawo nga palangga mo no. Hindi lang ang imo nga palibot no kung wala ka lang man nagapanamkon o kung nagalingin sini o kung hubog. So kung amo sina gani no hindi ka lang man hubog kung wala ka lang man nagapanamkon kag nagalingin ang imo ulo, so base vertigo na. Ano bala ang ginatawag naton nga mga vertigo? So ang vertigo una-una gino suno sa research amo ini ang isa ka pagkahilo no nga pamatsyagan mo nagatiyog ang imo nga kalibutan o kon nagagiho ang mga gamit pero wala ini siya nagagiho kon na stable lang man ini ang isa ka gamit o kon ang isa ka butang, so pamatsyagan mo yan nagagiho ni o kon na hilo na ikaw nagatiyog ng imo kalibutan, so isa sina o kon ang sintoma no sa nga vertigo. So ang vertigo no amo ni ang ginahambal nato no. Generally ang vertigo no may causes man ni siya kun either by problem sa imo nga sulod sang imo sini nga dalunggan no nga known as peripheral vertigo. So kung may problema ka naman sa imo nga utok o kung sa nervous system, so matawag man sina naton ang central vertigo. So kung may problema ka gani sa imo nga sulod nga dalunggan kag nakabatsyag ka na sa nga pagkahilo sa nga pagkagatiyog na ako nagagiho na ang mga butang stable lang man no. Amo na siya kung ang cause sinaya ara sa sulod asang inner ear mo, so ginatawag siya nga peripheral vertigo. Kagong sa brain naman no, kung may sakit ikaw sa brain or nervous system kag naga-cause siya sa nga o kung ang epekto niya is a vertigo, so amo naman siyang ginatawag naton nga central vertigo. So sa subong nga hapon, so madamo kita sa nga pwede o kung na dapat pagid nga matun-an sa sini nga masakit. So hindi tani dapat ang pagbaliwalaon ang vertigo kay tungod kung ini ang maglala no. So pwede ini nga ma-impeksyon ang aton nga lawas o kon ang imo nga brain ang imo nga nervous system kag kasubong man ang dulunggan sini sang isa ka persona. So may madamo sang pamaagi nga pwede ini mabulong ang sakit nga vertigo no. Kag pwede gid nga temprano pa ipa-check up na ini sa doktor no mga kabombo. So akong mag-atake ini ang vertigo, so hindi mo na pag-apiliton pa nga ikaw magiho. So kung pwede pa lang magapungko ka lang anay o kana magpabili no nga ara sa posisyon mo kung hinali nga nagalingin ang imo ulo kay may tsansa o kana may posibilidad nga ikaw matumba kag ilabi na gini bala sa mga tigulang nga naga-suffer kay kalabanan gini may mga edad na no 50 or 50 pataas ni ang ga-suffer sini. So nga naga-suffer sila sa nga vertigo no ang amo na nga pang-idaron, so karon aton ina nga check yaron. So kinanglan gid no nga amo na ginahambal naton nga kung ara ka na sa posisyon mo kag gina-atake ka na sang vertigo, so dapat magpabilin ka lang hindi ka na
o di mo na pagpiliton nga magiho pa pungko ka narandaanay kag hulaton o kung nagpahuway-huway nga magatahaw ang pagkalingin sang ulo. No, so ano bala ang una gid no nga kahilo o kon may ara nga ginatawag o kung nagasuprer ang isa ka taho sang vertigo. So may ara ng mga causes ini ang vertigo. Ang una gid is ang benign paroxysmal positional vertigo kung sa diin no ang B stands as a benign, tapos ang P is a paroxysmal, kag ang P positional vertigo or in short sini is ang BPPV. So magamba kita benign no, wala ini siya na doesn't cause a further illness. So hindi amo na ka severe, maghambal kita nga benign. When it comes to paroxysmal, so temporary lang, kaga sudden onset na golpeada lang ini nga mabatyagan nimo. So ang possessional related ini siya sa body position. Kaga magamba kita sa nga vertigo amo sa ang false sensation of spinning, amo tong ginahambal ta nga feeling ta naga move or naga spin, nagatiyog ang mga butang sini sa aton nga palibot. So suno sa mga eksperto amo ini ang pinagid no ka permi nga causes asang vertigo ang benign paroxysmal positional of vertigo. So kung sa diin no nakabatsyag ikaw sa nga makadali nga pagkahilo o kung naggalibot ang mga butang sa imo nga palibot sini. So dapat halungan ginaton ini ang aton nga mga lawas kay sa sini kung gulpi ka lang dira karon magiho no ang kag ikaw da matumba hindi mo mabalance ang imo nga kaugalingon. So may posibilidad nga bagok dara ang ulo mo, ilabi na gid kung ara ka sa CR, kagulpe ka lang gin tukar sa imo nga vertigo, no? So, kakululbaan gid, kag kabudlays na ilabi na sa mga kauturan naton dira, no nga medyo may edad na. So, gakatabo man ini tungod sa gulpiada mo nga paggiho, wala? So, kalabanan gid na kung gulpe ka lang agiho, benadugayan ka na sa posisyon mo nga nagapungko ka kagulpi ka lang nagtindog makabatsyag ka nga daw naglingin ang imo ulo. So, may ara man kung kung may maigo sa imo nga ulo no nga mga pagkabutang, daga-cause man ina siya sa nga vertigo. So, ang isa pa gid nga cause is ang infection. So, isa man ini ka causes ako na epekto sa nga vertigo amo ang infection. Kung sa diin, ang viral infection nga ginatawag nga vestibular neuritis, kung diin naapektuhan sini ang virus ang imo nga vestibular nerve. So, kasubong man, ini ang Meniere's disease. Ini naman, no, tawag naton nga may ara excessive fluid build up sa sulod sang imo nga dulunggan. O kung may ara, dira no nga fluid, o kung nang tara bala kung kakisa nga daw nagabasa ang imo dira nga dalunggan, so pwede gina siyang halinan sa nga vertigo kaga ang imo nga pagkalingin sang imo nga ulo kaga hindi naman nami no nga pag pamatsyag, so nagalas gid sang pila ka oras kung ikaw may Meniere's disease no, kung sa diin ang ginahalinan sini is amo ang excessive fluid nga naga-tiner dira ako naka-stuck sa imo nga dulunggan. So isa pa gid no nga ginahalinan sang vertigo is ang migraine. So din ang migraine naman isa man ni no nga makapa-cause sang vertigo kaga pwede man nga maglast sa pila ka minuto o kon pila ka oras sini ang imo nga vertigo o kanang ginabatsyag nga pagkahilo dira. So ang migraine niya naman niya no, magkasambay kita nga migraine, so gasakit sini ang imo nga ulo diri naman niya sa vertigo is nagalingin o kon pabatsyag mo ang mga butang no nga wala man gagiyo is nagagiliho na sa imo nga palibot. So amo na ang kinalain man nila according to research. Ang syphilis isa man nga causes sang vertigo kung sa diin ang mga sexually transmitted infection o kon STI sini no. Ang STI is makalid man sa hearing loss and dizziness. So ang STI gali o kanang mga sexually transmitted infection nga makuha natin through sexual no, maka-epekto o kanadako gid ang epekto sini sa lawas man sang tao kung sa diin madula ang imong nga pamatin-an kag ang resulta is amo ni no ang dizziness o kon ang imo nga pagkahilo no, paglingin sang imo nga ulo.
Ang isa pagid man no, dugang pagid sini nga cause is ang anxiety disorders no, kung amo man ni ang ginatawag naton nga gaka-depress kita o kung may anxiety. So ang anxiety kag ang panic attacks no maka-cause gid sang isa ka persona nga mag-abatsyad sang simptomas sang vertigo kaga kasubong man no nga gapalala ang stress no nga nagapaworsen ini sang kondisyon nga sa isa ka persona nga nagasuprer sang vertigo. Kag ang dugang pa ang brain tumor no, ang tumor in an area of the brain called ang cerebellum nga gaka-cause man sang vertigo symptoms. Amo ini siya ang mga causes sang vertigo ang mga nasambit nato no, kag madamo pagid sang mga causes ni kapareho sang air pressure changes no, kung sa diin ang middle air mo cavities commonly experienced when flying or diving o underwater. Pero sa nabla kung magulpi kita dive kung kisa ang pressure sang hangin no, gulpi dira magasulod sa aton kisa gani kung matughong pagid kita no gapalamungol ta kung sa diin amo na siya ang ang air pressure changes nga cause is ang epekto niya ang alternobaric vertigo. No, kung magulpi ka lang dira lumpat o kung mag-dive sa suba, kag ang air pressure balas ang hangin, ang air pressure, so gataas ang epekto sina sa imong dalunggan kung kakisado hindi ka na mayo kabati o kung nagakadulaan ka na sa pamatin-an. So, ang allergies, isa pagid sini nga causes sang vertigo, no? Ang iban sini nagahilo o kung atake ang ilang vertigo kung ma-expose ini sila sa allergens, no? Sa mga molds, sa mga pollens, dander o kung sa mga pagkaon nga hindi dapat sila magkaon. So, may ara gid kis kung ano ang bawal namit gid kanon. So, dapat anhanta na siya no, iiwasan o kung likawan ang mga pagkaon nga allergy ikaw dira. So dapat hindi mo gid ina pag-kanon kay nagatuga inigali sang dugang paginaga pa worsen sini kung ikaw nagasuprer sang vertigo. So ang isa pagid ni cause is ang medication. Kung sa diin ang dizziness kag ang vertigo sini nimo is epekto sini sang imo nga ginatumar nga mga bulong pareho sini sa mga anti-seizure drugs, antidepressants, sedatives, mga blood pressure medicines o na mga maintenance mo dira sa high blood, mga tranquilizers kag common na culprits mga kabombo. So ang mga anti-seizure drugs sila mga antidepressants, mga sleeping pills dugang pagino according to research is nagapaworsen man o kung nagapadugang sinisang pagkahilo o kana vertigo sa isa ka tawo no. Ang vertigo no, ang simptomas sini so madamo gid according sini sa research kag may nalain-lain nga kondisyon nga na-link ini sa vertigo. So suno pagid sa research no 2% sini isa nga suprer kita subong sa nga pandemya is 2% sa mga tao sini ang nalakip naman ang symptoms ng COVID sini is ang dizziness no mga kabombo. So most common nga mga rason kung nga ang tao nagakaangkon sa vertigo no. So about 93% sa vertigo cases caused by one of following conditions. So amo to kagina ang nasambit naton no, ang mga benign paroxysmal positional vertigo. Amo ini ang cause man sa vertigo, ang mga labyrinthitis, kundi ng conditions ini naga-refer naman sa vestibular neuritis, no, nga ginakarakterize naman sa pag-iritar sang imo kung napagduga dira sang sulod nimo nga dalunggan. So amo nakagina ang na-mentionar naton sa una-una didto nga mga causes sang vertigo. So kasubong man sini ang otosclerosis o kanang cholesteatoma no, kundi ang condition ini nakarakterize sa irregular skin growth sang imong middle ear sila o sa sulod sang imong dulunggan kagang sa likod sang imong eardrum kung sa diin no,
nagakatuga sa nga air infections. Ano bala kung magamba kita nga may ear infections ikaw? So kung may ear infections ikaw, pwede na siya nga mangin resulta nga makuhaan ikaw sang pamatinan o kung hindi ka na mayo makabati, no? Kung sa diin hindi ka na makabati o kung na hindi na gid nami balang imo nga pamatinan o kung totally lost na gid sang imo sini nga hearing. So, ang ginatan-aw dira, according sa research, nga nagapa-worsen ini sang vertigo. So, ang otosclerosis, nag-causes ang abnormal bone growth sa imo nga middle ear, kag amo man ni nakaresulta man siya sang hearing loss. So, kung aton diri nga atan-awon, ini ang mga causes bala sa nga vertigo, kalabanan gid is nagakaangot sa imo nga central nervous system, sa imo nga optic nerves, sa imo nga mga spinal cord, sa brains kag sa hearing gid, no? Kung aton nga obserbaran sini ang according as a research. So ang stroke isa man ini sa causes sang vertigo. So may mga blood clot ka dira o kung may bleeding sini ang imo nga brain o kung otherwise man o kung ikaw na stroke, so no, amo ini ang simptoma man sa vertigo, mga kabombo. So ang perilymphatic fistula kung sa din isa man ini ka kondisyon, no, abnormal connection, usually a tear or defect between sang imo nga middle ear and inner ear around fluid to leak into the middle ear, mga kabombo. So inigali ang perilymphatic fistula nahanungod man ini siya sa nga connection dira sa sulod sang imo nga dalunggan. So kalabanan gid nga ginatunaan sa nga vertigo is ini ang hearing loss o kana loss of hearing, ang mga kabombo. So amo man ang acoustic neuroma. This is a non-cancerous tumor that develops on the main nerve leading from your inner ear to your brain. So amo ina kon may infection ka na dira sa imo nga sulod sang dalunggan mo kag magkadto na sa imo nga brain, so kadako sa nga posibilidad nga magalingin dira ang imo ulo. That's why sa nga mga 50 or 50 plus above nino nga nagakabungol o ko nagakadulaan na sang pamatinan, no, kalabanan ini sa ila is naga-suffer gid sang vertigo o ko giho na tanan ang ilang nga pamatsyagan o nagalilingin, nagamay lang nga hulag nila. That's why kis adam makonclude nila nga basi high blood sila or basi galain ang pamatsyagan nila, pero gali amo ina ang isa sa mga rason kon nga gina vertigo ang isa ka tawo, no, kasubong man ang multiple sclerosis. So madamo sa nga tawo, no, nga may neurological disease o kan may mga MS experience, no, sa nga vertigo sa amo ni nga punto o kana sa multiple sclerosis o ginatawag nga MS. Amo man ang Parkinson's disease, no, nga maka-affect ini sa movement, balance sa nga mga taho nga may disease o kung naga-suprer sa nga vertigo. So ang migraine, about 40% sa mga persona o kana sa mga taho may ara nga problema sa ila sini nga ginatawag tani nga pagkalingin sang ilang ulo ko na pagkahilo kag sa pag-balance man sang ila sini nga mga kaugalingon o kon sang ilang nga lawas kung kakisa. So may ara man nga hamba ka na nga migraine, no, kung dizziness na niya kag balance ang pag-istoryahan, so pwede na ni malink o kanang migraine associated vertigo na mga kabombo. Ang pagsakit sang imong ulo kag ang pagkalingin, no, so migraine associated vertigo. Ang diabetes isa man ini ka simptoma sang vertigo. So kung ang mga komplikasyon sang diabetes ini, so makakos sa nga pagkatigas ang imo nga mga arteries, magka less blood flow ka, so may mga blood clot ka na dira sa imo nga brain, kung sa diin magalingin na gid ang imo nga ulo. So amo gina ang dako nga possibility kung nagalingin ang imo nga ulo, no, dira sa may kung ikaw nagasuprer sa nga diabetes kag makalid gid ini sa vertigo symptoms. So ang isa pa gid, no, nga galingin o ng pagka-resulta sa paglingin sa ulo mo is tungod siguro nga ikaw nagabusong o kanang isa ka person nagabusong tungod sa pregnancy. Ang dizziness kag ang vertigo, no, makrap up during pregnancy due to hormone changes sang isa ka babae.
So pag nubo sini sang iya nga blood sugar levels, sa nga pressure sa iya sa nga blood vessels, so sa diin no cause ini sang expanding sang uterus dira sang imo nga balay balataan no kon sa nga baby pressing on a vein that carries blood to the heart. So ang pregnancy isa man ini siya ka symptoms nga galingin ang imo ulo o kung naga-suffer ikaw sang vertigo, but not all nga pregnant woman o kung mga pregnant women no naga-suffer sang vertigo. So mga pipila lang, pero kalabanan ginibi sa according sa research is 50 ang edad, 50 pataas no ang naga-suffer sini sang vertigo kag mga babae gid mostly. So, ang Chiari malformation, and this condition where brain tissue extends sa spinal canal kag maka symptoma maninino can cause symptoms sa nga vertigo ang Chiari malformation. So, amo to kagina ang syphilis nga ginahambal naton, nga sexually transmitted nga infection o kana disease mga kabombo isa man ini nga makakos sa vertigo. Kag ang ari pagid ang head and neck injuries no amo gani ang dako nga posibilidad kung sa diin 5% sa nga population sini according sa research no dira sa may sa Amerika ya no nga naga-suffer sang head injury sa kada tuig no kaga dako ang porsyento man dira sa naga-suffer sang vertigo dira sa according sa American Hearing Research Foundation. So ang mga injuries ini ang damage sa imo nga inner ear makalid sa vertigo, which is nga permi ini nato no o kung matawag naton ini nga post-traumatic vertigo. So liwaton naton ang injuries nga na damage dira ang imo nga inner ear, so makalid sa vertigo, which is naga-refer ini sa post-traumatic vertigo. So ang mga tao nga may mga head injuries na naga-experience ini sila sa nga vertigo, so madamo pa na siguro ang ilang nga mga ang sa ulo nila may mga hindi ta mabalaan no among ginahambal ta nga internal hemorrhage, may mga blood clot sa sulod sang ila nga ulo kun dira nagadugo sa ulo. So kung nga maoperahan na ina no kaga maka-survive sila according sa research, kung kakis-a naga-suffer sila sa nga vertigo no tungod sa ila nga nadangtan nga head and neck injuries no. Kung sa diin ang vertigo may ara nga symptoms pag sa nga dizziness, pagkasakit sang ulo, pagkahilo. So pagliwas sang imo nga pamatin-an, ang sakit sa imo nga lawas, mga balance problems mo kaga miss ka na ang mental disturbances. So ang cervical vertigo no nagatabo naman ni saya pagkatapos sang severe neck injury. So, ang cervical vertigo, kumaga ang isa ka tao nag-suffer o kung nakaagi siya aksidente kag mayara siya neck injury. So, after sina kung makabatsyag siya nga nagalingin ang iya nga ulo, ang iya nga palibot no nagagiho ang mga pagkabutang. So, nag-suffer na ina siya sa nga severe neck injury kaga naka-cause ini sa nga cervical vertigo, which is ang severe neck injury ang yang ang symptoms ng cervical vertigo amo ina ang severe neck injury. So samtang naman no ang mga experts nga debate pa sa gihapon kung ano gini bala ka perme naga-occur ini ang vertigo sa may mga severe neck injury. So luwas sa mga napanghambal nato no, so may damo pagid sa mga sanhi o kon sa mga causes ni sa nga vertigo, pariyo man sang brainstem disease, mga transient ischemic attack o kon ang ginatawag nga mini stroke. So dako gid gali ang posibilidad man sa mga nakaagi na stroke nga mga persona nga mag suffer man sa nga vertigo. At ginang na-mentionar natin nga multiple sclerosis o kung isa ini ka chronic disease na nga maka-apekto gayud sa central nervous system pareho sang brain o kung sa aton nga utok sa spinal cord kag sang optic nerve. So ang parte sinisang aton nga lawas no kung sa din kabahin ang brain, spinal cords kag optic nerve, so ginatawag na siya nga central nervous system.
So ano-ano bala pagid ang iban nga sintomas o kon sa kabugosan, no? In generalize, ang sintomas ang vertigo. So amo ina ang pagkahilo, no? Pamatyaga nato tiyog ang aton sini nga kalibutan. So kawalan o nagkakadula ang balanse sa imo nga lawas, no, nga gulpe ka lang dira matyagan mo do matumba ka na. So pangabaybay gid, no, kung nakabatsyag na ikaw, ang best gid nga advice ni is hindi ka gid anay magiho sa imo nga posisyon. So kasubong man, no, ang pagsuka o kon ang pagdudual, pagsusuka. So ang tuman man nga pagpalamalhas mo, kung wala ka may ginaubra, gapungko ka lang may kag grabe ni imo pamalhas kay nagalingin ang imo nga ulo. So, amo na no, ang simptoma sa nga vertigo. So, ano bala ang mga gamot o kon ang mga bulong nga epektibo sa vertigo? So, depende ini kung ano kagrabe o kung naka-severe ang imo sini nga ginabatsa nga vertigo, no, sa explanation sini sa nga research kay may ara man nga klase nga vertigo nga dasig lang siya madula o kon wala siya naga-last hour, no. Kaya ang iban nga mga naga-suffer sa nga vertigo may ara yang tag pila ka minutos o kon pila lang ka segundo, so kadula daw mahingalitan lang. May ara gani kung kakisa kung ara ka sa init, no, nga gulpe lang ni pandulo maglingin ang imo ni nga pananawan. No, ang may ara naman niya nga grabe gid nga tag-inuras na, grabe pagyapon ng iyang ginasuffer o kanang ginabatsyag, nagalingin pagid sa gihapon, grabe na ang iyang suka sini. So dapat ipakonsulta na ina sa doktor, grabe na kalala ang imo nga ginabatsyag. So kung ang mga symptoms sini nga ginlawag naton kagina, nabatsyagan nyo na siya or nakita nyo dira sa inyo nga mga kalawasan o kung nabatsyag nyo, dapat ipakonsult na gid sa doktor para matagaan dayon o kung maresetahan bulong kag matatapan. Kung infection ini ang ginhalinan, so pwede gid nga resetahan kamo sa nga doktor sa mga antibiotics o kung antiviral drugs. So hindi ina pwede nga baliwalaon ta lang kay base maglalain na o kung magworsen, so mas dako pagid ang gastuhon, no, sang isa ka tawo kung ini hindi gid matatapan sa gilayon. So kung ang benign na paroxysmal positional vertigo o kanang BPPV o kanang acoustic neuroma ang halinan sini sang imo nga vertigo, so pwede nga ikaw operahan. So kung BPPV gani liwaton naton o kung acoustic neuroma ang dahilan o kung ang cause sang imo nga vertigo is pwede kagid nga operahan kagang imo nga bulong sini, no, magagana sini sa iban nga treatments. O kung ang bulong nimo hindi magana, so kinanglan mo pagid sang iban nga mga treatments. So grabe gali kung may BPPV ka, mapaidalom kagid sini sa operation. Kag kung wala nagagana ang ginapang reseta sa imo sang gamot nga bulong, so kinanglan gid nga i-treat ka pagid sa mga medical doctors na, so may mga adamo ina nga treatments ang mga medical doctors para mag-ayo ikaw kung ma-cure ini ang ginatawag nga vertigo. Kay sa nasambit kaginaya ang infection niya, so resetahan ka lang sang antibiotics o kon antiviral drugs. Kaya ang pag-treat sini o kon ang pag-cure sang isa ka vertigo nagadepende kung ano ka severe ang imo nga ginabatsyag. So kasubong man ini ang so madamo gid, no, ang pwede gali nga makabulong sini sa vertigo. So luwas sa mga na-mentionar naton kagina, ang isa pa gid nga pwede makabulig amo ang pag-exercise. So kinanglan gini sang aton lawas ang mag-exercise adlaw-adlaw, no, kinanglan gid nga healthy ang aton nga lawas, no. Dapat magiw-giw kada kung pwede nga masarangan pa lang man sang isa ka persona kundi pagitama ni ka tigulang o kung ang pangidaron bala hindi pagid syado ka gulangon ini taas ang edad. Tigid nga maka-jogging kada o kung maka-walking biskan walking na lang kada sa imo nga sa dalan bala malapit sa inyo, kay para ma-exercise ni ang parts ng imo nga mga lawas. So particular na ang paggamit sini o kung ang ginatawag sa
pag-exercise no para sa may mga vertigo amo ang vestibular rehabilitation therapy o kan ang VRT sini kung sa diin na upod diri ang habituation nga siya ang habituation no kung diin naga-fight sa pagkahilo sang isa ka persona. Ang gaze stabilization no para nami pagid ang imong eye movements. Kung hindi gali no idugang naton according sa research nga isa man ni ang simptomas ang vertigo isang gulpe lang bala nga pagagiho sa nga mata mo kisa nga daw matyagan mo wala mo man siya gintandog pero do nagapisaw-pisaw sure giho-giho bala ang imo dira nga eyelids o kanang imo nga mata. So isa man ina ka symptoms sang vertigo. So ang balance training para mag-steady ang imo nga pamatyagan sini kag ang imo nga lawas. Kaya isa sini ka symptoms isang kisang ang pagkadula sang imo nga balance sang imo nga lawas nga gulpe ka lang dayon nga matumba kon pamatyagan mo daw matumba ka pero tindog ka man o kung katadlaw man ni ang imo nga tindog no. That's why kung kakisa kung abuton ng isa ka persona sang iya nga ginabat siya nga vertigo o kana ginasuffer sini nagapangubaybay dayon kay pamatyagan na or feeling no na matumba ikaw. So pero amo na ang kinanglan naton nga mag-exercise gid mag-walking kag kung ano ang pwede nga maubra nga masarangan lang man so aton nang pagahimuon. So ano-ano ang mga home remedies no nga makabato man sa vertigo. Una-una gid ang stress management. So ang stress management pwede tagid ini wiskana sa aton lang nga balay nga ma-apply diri sa pagbato o kon sa pag-fight sang vertigo nga ginabat siya sa isa ka persona no kay may iban nga klase sa nga vertigo nga pwede lang man o kon nagahalin ini sa stress no isa ka simptoma o kon ang causes asang vertigo isa sa mga causes ini is ang stress kung sa diin no makabuli gid ini ang stress management at technique para sa pagpadula sinisang ginabat siya nga vertigo. So, dapat hindi gida magpa-stress ilabi na gid kung wala ka kwarta na dugadugang gid ang stress ilabi pag isubong pandemic so medyo mabudlay ang palangitan-an ng iban sa aton madamo ang nadulaan sang pamilya, nadulaan sang obra kag do kabudlay gid sa nga giho subong no pero pasalamat kita gani subong ara na kita sa alert level 2 nga daw medyo halog-halog diri ang syudad sang Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental. So kabay pa nga magapadayon ng gid ini ng pagkahalog pag kay para makabalik naman ang ekonomiya no hindi lamang sa Bacolod mangina sa bug-os nga Pilipinas. So kinanglan tagid nga magkooperar ang isa kag isa sini. So pwede man nga home remedy sini o kana pangontra sa vertigo ang meditation no. Ang deep breathing no kinanglan mo mag breathing exercise ang journaling kung gusto mo kung mahilig ka dira ya mag obra sang mga article o kung obra ka article o diary so pwede gid no isulat mo dira ang imo nga adlaw-adlaw nga ginaobra o kanang imo dira nga ilabi na gid sa mga katigulangan na so sa una hilig ni ang mga aton nga mga kalulahan, mga lolo naton, may-ari pa ni sila yung mga diary sang una na sa mga dalaga pa sila kag mga soltero. So kag madamo pa gid sang iba no nga mga pwede naton himuon when it comes sini sa home remedy o kana treatment na home treatment para sa vertigo nga aton o kon ang gina-suprer sang isa ka taho. So pangitaon mo ang mga bagay nga hindi makapastress sa imo so kinanglan mo man maga relax no kay kung kakis ang aton nga mga mind nagaka-stress gid ang aton nga lawas hindi lamang ang aton nga lawas ang ginakapoy pati man ang aton nga mga paminsaron pati tagipusoon so kinanglan gid nga maga-relax lang kaga kalmahan lang gid ang mga bagay-bagay no so kinanglan maging vigilante man nga sa kada butang so Manila gid kagang isa pa gid no nga makabulig is ang yoga and tai chi so kilala ini nga isa gid pwede nga makapampadula sang stress kag makabulig gid ini siya para mag-improve ini ang flexibility sang lawas sa isa ka tawo kag ang balance man so
kadamo sa nga pwede naton nga mahimo sa aton nga kalawasan para pakigbatuan ini ang vertigo. So ang vertigo kung tanaw naton hindi magid ini siya amo ka severe o kung nakabugat nga masakit. Kinanglan ta lang ini nga kung nakabatsyag na ta sa mga simptoma, ihingagaw lang gid pa konsulta sa mga doktor, no, para hindi na maglala. Kay kung maglala ni so pwede kita, no, pero sang kagina ang BPPV, no, o ang benign nga vertigo, so pwede kagid nga maoperahan. Pero kung mga infectious disease lang ini ang cause sang imo nga vertigo, is pwede lang man ini nga marisitahan kasang antiviral o kung sa mga antibiotics drugs mga kabombo. So pareho man, no, kinanglan gid sang isa ka tawo man ang may insakto nga tulog o kon pagapahuway sini kung sa diin dako gid ini ang mabulig ang insakto nga tulog para pakigbatuan ang vertigo. Kung sa diin kung golpe ka lang dirabi nga nakabatsyag sang pagkahilo, so kinanglan mo nga kung may ginaobra kaga panglaba ikaw dirabi gapamisak sang kahoy o kung nagapanag-ob, kung nagkabatsyag ka na nga daan naglingin o kung nagsakit dira ang imo ulo, matsyagan mo daw naggiho na dira nagalibot ng imo nga pananawa, ng imo nga kalibutan, no? Unta ti anay ang ginaobra mo. Kaga magpungko anay o kung pwede ipahuway mo, i-relax mo ang imo mind, ang imo anay nga lawas o kung itulog mo para maulo ang pawan ikaw, so kinanglan gid nga himuon. So biskan pila lang dira ka minuto o kung na tunga sa oras, no, kinanglan gid nga ipahuway anay. So kasubong man ang importante gid sa tanan, no, ang insakto nga pag-inom sa nga tubig. Kung sa diin gani, no, halin sang elementary kita sa aton nga panimalay ginatudlo gid nga ang regular gid dapat nga imnon nga tubig is 8 glasses per day, no. So kung pwede nga pasubrahan pag sa 8 ang tubig o kung nga tubig nga imo nga imnon, so kinanglan gid o kung na tingwaan gid, no, nga mas madamo pagid sa kaysa sa 8 ka baso ang imo nga pag-imnon. So kinanglan makainom ka gid sa nga insakto o kung na madamo nga tubig, kay ini ang pagka dehydrate mo, no, pwede gid nga makakos sa nga vertigo. Ang dehydration o kung ang vertigo is magasuprer ka gid sa nga vertigo mga kabombo kung ikaw maka-dehydrate. So iwasan o kung aton gid nga likawan ang mga pagkaon nga mga parat, no, dugangan pa sa nga mga mantikaon. So kung pwede pa lang ang mga parat sina hindi gid, no, magapataba, no, pareho iti kanamit gini kapin pa mga uga nga daw maparat-parat mga ginamos, kag ano ning tawag naton bala nga itlog nga pulate daw kanamit gini. So masarap gid ang bawal, pero kung pwede pa lang likawan gid naton, kag ang himuon is makaon sa mga nutritious foods, no, kasubong sa mga utan kag prutas, kag kinanglan gid sa nga damo nga tubig para hindi ma-dehydrate. So kadamo gid sa nga ang ginmensionar nato, no, pila lamang ini sa mga pwede naton nga himuon para batuan ang vertigo. So siguraduhon ta lang nagakonsulta sa mga doktor para mabalaan naton ang insakto gid, no, sa nga causes sa likod sang imo sini nga vertigo kon nakabatsyag kani sa mga symptoms sa ginanga na panglawag nato, no, pagkahilo, pagkasakit sini sang imo nga kalawasan, sang pamatsyag mo nagatiyog ng imo nga kalibutan, okay lang na kagina sa intro tagid, okay lang na magtiyog imo kalibutan sa imo nga loved ones, hindi lang ang kalibutan mo ang magtiyog ang mga gamit nga hindi dapat magtiyog, nagtiyog na to sulahin na yang istorya vertigo na. So kinanglan na gina siya nga ipakonsulta. So sa amon ni nga mga pamaagi, no, mas matukoy o kon mabalaan sang doktor kung ikaw magpakonsulta kung nagasuprer ka na sa nga vertigo, mabalaan sang doktor kung ano gid bala ang medicine o kung ang mga treatment nga pagahimuon sa imo kung ikaw nagasuffer na kag kung ano na gid akalala sini ang vertigo nga imo nga ginasuffer, no, kung ginasuprer ang mga kabombo. So kinanglan gid sa adlaw-adlaw naton sini nga pagapangabuhi nga aton ini nga likawan, no, ang mga
mga pagkaon nga hindi dapat o kon mga bawal sa aton. Labi na gid ang mga nakakos o kon pwede nang amangin causes sinis ang imo nga pagka high blood, pagka stroke dira, o kon ano pa nga mga masakit kiti kagina na mention na naton gani ang mini stroke is isa ini sa mga causes man sang vertigo, kasubong man ini ang mga high blood. So kung ikaw may vertigo, liwat no in generalize na o kana in general kinahanglan mo ang mag-apakonsulta gid sa doktor para kung kinanglan i-treat na nga daan para hindi maglala. So nakadepende ina sa level sang vertigo nga imo nga ginabatsyag. Kaga pwede gid ato gina-mentionar naton sa imo lang balay nga pagahimuon mo kung hindi man gid amo na kalala kung ka-severe ang ginabatsyag nimo nga maga-meditate kid dira, exercise ikaw, mag-journaling o kana mag-breathing exercise ka. So kung pwede parang himuon na naton. So mga kabombo, amo ato no ang aton nga topiko subong nga ginadiskusyonan kung sa diin na natani may nakuha kita no nga mga leksyon o kon mga may nakuha kita nga mga impormasyon no tuhoy sini sa ginabatsyag no ilabi na gid diri subong sa topiko nga aton ngin pakaistoryahan nga kung grabe na gid o kung lala na gid ini ang ginabatsyag, so dapat nga ipakonsulta na. So ginakulabos na kita sang oras. Madamo gid nga salamat sa pag-upod ninyo sa amon subong nga hapon. Liwat naman kita mag-updanay masunod nga Domingo diri sa programa Tuhoy sa Ikayong Lawas ang Dr. Bombo. Kag nagapahanumdom nga kung ikaw may ginabatsyag kag hindi mo na kaya ipakonsulta na. So ini si Bombo yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band, kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Ngalin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon, upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta Radio, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka
Bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
Nagbalubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radyo Bacolod. Number one! Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa tag ng alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Pizza 5 kita sa bulan sang Disyembre 2021. Nauna karon nga Domingo, first Sunday sa bulan sang December. Magapangalagad naman kita sa pagdulong sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdob gina sa tag ng alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong hapon pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato mga taga-palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton mga taga-palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita nga mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subong man YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Ang unang simana sa Disyembre banwa tapos na kanasig lang sa mga inadlaw. Sa 5 na kita subong kag isa ka simana ang aton pagatapuson. Pagka-abot sang pinsa 16 magasugod na ang simbang gabi. No, pila na lang kaadlaw naman kaya may next Sunday pa kita, pizza 12, 13, 14, 15, 16. Pagka Huwebes sa dason pagid nga semana mag-umpisa na ang simbang gabi. No, siyam ka kaagahon ini
tubtob sa Disyembre 24. Kag pagka 25 amo na ning Christmas Day, Saturday. Kadasiglan kag kabay pa sa sini nga mga sinimana maganubo pagid ang kaso sang COVID-19 infection sa bilog nga Pilipinas kag subong man diri sa siyudad sa Bacolod para nga makaguluginhawa man kita kag makabulubanding man kita upod sa mga kabyanan naton kag pamilya sa pagtililipon kay sa nagligad wa gid ta ka tililipon bangod sa sining pandemic, pero subong allowed na no ang mga Christmas parties kag sa mga resorts allow naman ang pagtililipon kapag Christmas party provided nga hindi lang maglapaw sa 50 katawo ang magatambong sa pagtililipon, not more than 50. No, kag amo man gani nga nagbukas naman ang Mambukal Resort sa nagligad mga kabyanan nga simana, opisyal nga ginabuksan ini. Kag kabay pa nga hindi lang makasulod ang Omicron variant kag mag-infect naman sa aton para nga tayuyo na no ang pagbalik sang amat-amat pagbalik sa normal nga pag ginawi naton diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod kag kabugusan sa pungsod Pilipinas. Sa pinakaron ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Nangin successful mga kabyanan kag nasurpas naton ang numero sa nga kanamuon sa mga nagpabakuna diri sa siyudad sa Bacolod sa sining pinakadlaw to 3-4-5 kadlaw nga vaccination days sa national government. Atong nadumduman nyo to sa nagligad nga simana, vaccination days nga halin sa November 29, 30 kag December 1 nga nag-extend ini tubtob December 3. So mayo ang resulta kag kadamo gid sa mga nagpabakuna kaaga sige-sige man ni pagkatapos sa tong gintalana nga mga inadlaw sa national government ang vaccination rollout sa tagsa ka mga LGU nagapadayon ya. Kag kaangay man diri sa siyudad sa Bacolod nagapadayon man ang vaccination. So kabay pa nga mangin tayuyo na ang tanan. No, kag tiamo ni ang sa siyudad sa Bacolod successful kag nangin maayo, nangin positibo ang resulta sini. Kag sa maabot nga Lunes nga adlaw pizza size may ari na din isa ka eskwelahan nga magasugod naman sa ila sini limited face-to-face classes. Amo ni ang Alanghila National High School kag ina na interview man sa Good Morning Philippines program si ang aton nga Schools Division Superintendent diri sa siyudad sa Bacolod kag ang spokesperson sa DepEd Province of the Negros kon Division of Negros Occidental may kang tanan sining limited face-to-face classes. No, ginatry naton nga ma-interview kay ma-contact si ang ila dito ay si principal sa Alanghila National High School. Amo ning pinakaunang eskwelahan sa siyudad sa Bacolod nga magapatigan sang face-to-face classes. No, daw lang alang gigagada ma-contact ang ila principal si Ma'am Viniranda Ortonio. Ang principal sa Alanghila National High School. Try talang karon liwat. No, kag karon sa pinakaporsyon sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition, mangin kaupod man naton karon si Mayor Bing Leonardia sa paghatag sa sining assessment sa bago lang natapos nga National Vaccination Days. Bayanihan, bakunahan. Kag subong man pila pa ka mga reports kay kadulong sa patrol, pila ka mga police report may sunog kag ginanga nagluntan ginasang aga diri sa may area sa barangay Alihis kag may isa man ka drug by bust operation gin patigayon nga nagresulta sa pagkadakop sa isa ka 18 anyos nga nagatulak sa illegal nga droga. Sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal sa ato nga mga top stories of the day. Ang
o kon ang aton nga seguridad mga kabayan, ang Philippine National Police nagpahayag nga okay na, no, in place na ang seguridad para sa December 6 pilot face-to-face classes, no, sa mga nagkakalilain nga bahin sa nga pungsod Pilipinas. Kag subong man sa pinapig ka mga balita nasyonal, ang Sarangani, Davao Occidental ginatayog sang magnitude 6.1 nga linog. Kag sa ato naman nagapanguna karon nga mga balita nasyonal, sa aton nga mga top stories of the day. Pagpalin sa isa ka CNN top of anchor bangod sa sex scandal case sa iya sining utod o kon sa iya sining utod mga kabyanan nga kuan man nga anay nga ex-governor effective immediately. Muli ang ginaistoryahan karon dito mga kabyanan sa Estados Unidos. Awan nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato nga pangalagad karon sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. 14 minutos o 13 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 4. Diri sa aton nga pangalagad. Again, sa aton nga lakat sa panahon banwa, sa aton nga top stories of the day. Again, pahayag sa nga pag-asa nga may arasang mahinay lang, no, nga mga pag-ulan-ulan nga maeksperiensyahan ang Luzon kag Visayas. Bangod ini sa hangin nga amihan nga sa diin magadulot ini sang ining hangin nga amihan magadulot sang mahinay nga pag-ulan sa Luzon kag Visayas, bangod sini, no, kag suno sa pag-asa sa Philippine Atmospheric Geophysical Administration nga may arasang pagalauman naton nga may ara sa mga pagulugalom, no, sa kalangitan nga may ara ini sang nga pag-updan ini sang mahina nga pagtupa sang ulan, ilabi na gid sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora kag nabilin nga bahin sang Northern Quezon, no, kabilang na ang ukon nga kalakip na banwa ang Pulilio Island. Kag sa Metro Manila ang kag nabilin nga bahin sang Luzon kag Visayas ang maka-eksperyensya sang pagpulo panalithi kag pag-umguom sang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pag-ulan. Sa Mindanao naman ang ginatawag nga localized thunderstorm ang nagadulot naman sang mga pagagulugalom, no, sa kalangitan kag magatugaman sang lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. So muni, no, sa ikaduha nga ukon sa sining pitsa 5 sa bulan sang Disyembre amo ni aton nga panahon. Medyo nagainit kon timpo na mag-utong adlaw, pero pagka hulapon-hapon na banwa mabatyagan ang pagbagusbo sa mabugnaw nga hangin kag tubtob sa kaagahon. Makasiling ka nagibala nga ara na ang spirit sa Christmas kaya nagabugnaw na ang panahon. Pero sa gyapon sa nasiling naton siling sa pag-asa nga may ara sa mga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag subong man ang may panahon o kung may mga pagagulugalom sa mga sa kalangitan sa bilog na ni sa Luzon, Visayas kag subong man sa Mindanao. Kag wala sang ginalantaw karon nga pagbubo sang madamol nga ulan, kabay pa nga tayuyo na ini sa bilog nga bulan sa Disyembre para hindi naman mangin masubo ang aton nga pag-celebrar sang Christmas kag pagbulag sang tuig. 17 minutos banwa ang nakaligad
sa tagna nga alas 4 diri sa aton na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Reports Sunday edition. Ang sabahin sa pagbukas o pagsugod pilot testing sa face-to-face classes sa pinaka mga eskwelahan diri sa bugos nga Pilipinas, Banwa. Ang Philippine National Police nagpasiguro nga ini sila ang maga-deploy. May nagakaigo nga mga kapulisan nga i-deploy sa mga lugar nga kung sa diin may ara sang pagbukas, no, pagsugod na sang face-to-face classes. Ilabi na gid dito sa National Capital Region. Buwas nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod. Okay naman, way man sa problema kay ang Bacolod ya isa malang eskwelahan na magabukas buwas para sa face-to-face. So na mga kaibanan kay PNP Chief Police General Leonardo Carlos nga may ara sila sang listahan sa mga na-include na lakip nga mga eskwelahan kung sa diin pag ginalauman nga may ara sang deployment sang ilang mga police personnel. No, may deployment para nga mapatuman ang katawhayan sa pagbukas sa face-to-face classes. Kaya nga ang kinalanon ang deployment sa mga kapulisan. Ini bangod Banwa nga kung may ara gani isang kaangay sini nga pagbukas ang klase nga ginalauman nga daw damo bila maga dinagsa nga mga katawhan, damo na dayon mga abilidara naton nga mga kulturan nga mga switik, mga pickpockets, kagya iban pa, nga ara lang sa palibot. No, mang biktima sa mga pagkabutang dira, sa mga pumuluyo nga nagakadto sa eskwelahan, ilabi na sa mga ginikanan nga nagadulong sa kabataan. Kadungan sini, liwat nga nagpanumdom ang aton pamunuan sa Philippine National Police sa mga estudyante subong man sa mga ginikanan kag iban pa nga mga nagabantay nga sundon ang minimum health protocols kaangay sa paghugas ang kamot, ilabi na ang pagsuksok sang face mask. Face mask lang, wala na sang face shield. Una na nga gin-report sang report mga kaibanan ang dugang 177 ka mga eskwelahan nga amo ang kakabahin sa 28 ka pampubliko nga eskwelahan sa Metro Manila mag-intra na sa pilot run, no? Sa face-to-face classes sa among nga pizza Disyembre 6 buwas na ning adlaw. Ini mga kaibigan magluwas sa 118 ka mga eskwelahan nga una na nga ginaprubahan sa Department of Education para sa limited face-to-face classes. No, may una na nga ginaprubahan mo. Sa National Capital Region, tag-2 ka mga eskwelahan ang nagikan sa Manila, sa Quezon City, Caloocan City, Mandaluyong City, Marikina City, Muntinlupa City, Navotas City, Parañaque City, Pasig City, Taguig City, Valenzuela City, kag Las Piñas City. Kag tag-isa naman kiskulahan ang mga gagikan sa mga syudad sang San Juan, Pasay, Malabon kag Makati. Ang pilot testing mga kabiyanan sang pilot testing sang in-person classes ang pagsuguran ini akon ginsuguran ini sa tuong Nobyembre 15. Pero sa pinalang ka mga ginpili nga lugar sa pungsod Pilipinas sa tunga sa sining ginapangatubang naton nga corona disease, daw sa sining COVID-19 pandemic. Daw kag sa 118 na nga eskwelahan nga ginatagan sa tong Nobyembre para sa gitagan na sa panugot, no, nga sa ilang pilot implementation sa face-to-face classes, isa kagatos diri amo ang pampubliko ng eskwelahan, samtang 18 naman ang mga private schools. Ang mga ini ang ini nga mga eskwelahan
Yari ini siya sa mga lugar nga ginakabig karon. Bali dito ining nasabit eskwelahan sa mga lugar nga makabig nga low risk o kung nubo lamang ang kaso sang COVID-19. Di kung sakon lang sa mga kaumhan nga mga eskwelahan, pwede na gindi gani iya maka face to face mo. No, pwede na gindi maka face to face kay nga di ni mga estudyante na sa mga kaumhan, dira man na sila. Dira man na sila nagalibot-libot sa uma. No, kag the same students sa mga ini, wala man sing iban dira nga nagkahalubilo sa ila. Kag wala man sang dapat yang kadlukan kay tungod nga daw kalayo naman niya sa infeksyon ini mga eskwelahan nga ara sa mga remote areas. So, tiyan mo na no kung ano ka preparado to ang sa National Capital Region, amo man kita diri ka preparado. Ti diri sa syudad sa Bacolod, isa lang ka eskwelahan Banwa. Ang isa lang ka eskwelahan ang una-una diri o kung ang pinaka first nga makapatigayon sa face-to-face classes. Kag for sure ang aton nga mga kapulisan o kung ang pamunuan sa PNP sa Philippine National Police diri sa Bacolod, kuha naman may ara na sang game plan no, sa deployment sa mga kapulisan no, sa area nga may ara na sang face-to-face classes. 24 minutos Banwa ang nakaligad sa tag ng alas 4 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Reports Sunday edition. Sige, i-try naton abi Bombolito, no, basi available na si Mayor Bing Leonardia, no, kay karon dugay-dugay no, ma-interview kita, mako kita siya sa iya sining assessment sa bago lang natapos nga vaccination kag ano iya nga paglantaw sini sa pagbukas o pagsugod na sang face-to-face classes sa pinalamang ka mga eskwelahan anay. May isa diri ka eskwelahan sa siyudad sa Bacolod amo ning Alanggila National High School nga na-qualify para sa limited face-to-face classes. 25 minutos Banwa ang nakaligad sa tag ng alas 4. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. Karon dugay-dugay makuha makita sa report sa nga patrol upod sa kay Bombo Liani Zil Minardo kag sumuman Bombo Gracelyn Lobaton. Direkta nga mag-report sa may San Sebastian Cathedral. Ini may kagtanan sa pag-umpisa sang simbang gabi sa maabot ng Disyembre 16. Sige. Si Mayor Bing Leonardia daw ka sakog ito subong hapon. Kaya ginapagpanawag naton daw siya to ang inducting officer. Daw kag tanaw na naton ni karon kung daw available na siya. Diri sa aton nga pagpangalagad sa sige. Nag-speaker pa si Mayor Bing Leonardia. Samtang nga nag-guest speaker pa subong si Mayor Bing, kung na nato ng report ni Bombo Liani Zil Minardo, update ini kag follow-up report sa sining sunog nga nagluntad Banwa, sining lamang nga aga sa may Barangay Alhis, sining siyudad sa Bacolod. Ano nang update sa sining nagluntad nga sunog? Ano ang gintunaan kag ano kadako ang damage nga ginatuga Banwa sa sining nasambit iya nga sunog. Basta gani sunog ang paghambalan na masyado giniya ka sakit. Kay magkalaupod gid imong puluyan pati imong mga pagkabutang. Maayo pa gani kuno maagyan ka sa kawatan, may bilin pa. Kung sunog na gani kag maupos imo puluyan, ang mabilin si imo, abo na lang yan mo. No, abo na lang yan mabilin si imo. Sige, abi. So, ano na ang follow-up investigation sini sa Bureau of Fire Protection sa sining sunog nga nagluntad sining ginamang nga aga
dira sa may Barangay Alihis. Kuha naton ang report tungkol kay Bumbo Liani Zil Minardo. Kag subong nag-init naman ang panahon, daw ka delikado gid ang aton puluyan sa sunog, dapat aligmat gid kita kag sigurohon ta ang mga wirings bla kay kasami amo ginang ginatunaan sang kalayo ag ini mga wirings nga nagtinapikanay kay may ara kita sa mga octopus connections dira na mo na nagasugod ang pagkalayo sa puluyan. Ining mga electrical wirings naton. That's why sigurohon tagid sa aton yang mga kwan sigurohon tagid banwa sa aton yang mga kuturan gina-remind naton nga sigurohon gid ang mga electrical connection kay amo ginaya ang pagatunaan kasami sang sunog. Ara na sa peklinyang patrol si Mayor Bing do nag-contact bag-ulang basi okay na siya bla kwan anay be ipahold anay nang kay kwan kay Bumbo Liani ipahold anay i-try nato na niliwat anay si Mayor Bing Leonardia kay nagtawag siya mag-ulang di sa phone basi tapos na siya hambal kay balikan tala dayon ang report ni Bumbo Liani Zil Minardo. Standby patrol sa report may kang tanan sa sining sunog nga nagluntad sa may Barangay Alihis. Kaya nagka-schedule ako mag-interview kay Mayor Bing samtang bagulang pagtawag siya daw naghambal pa siya basi bagulang natapos na. Kay nag-ring-ring aton nga cellphone. 29 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Sige. So hingagawon tala niya bisan na pila lang ka minutos dira makakuha lang kita sang tingog gikan sa aton nga City Mayor sa iya sini nga paglantaw kay assessment sa sini nga bago lang natapos nga vaccination drive sa nga national government kag pinapagka mga importante nga mga issue kag topiko nga aton ginatalakay man diri sa palatuntunan Bumbo Reports Sunday Edition. 30 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4 diri sa aton na pangalagad bang kabyanan. By the way, sa aton yang mga kauturan galidra nga may mga radyo nga ginhatag sang ibang istasyon, AM station kag nakalansang lang sa isa ka istasyon, ila lang istasyon ang pwede pamatian. Pwede nyo mapakambyan diri sa amon kay ihatag namon niya bagong radyo nga wala malansang ang dayalan. Pwede ka mo yung makapamati kung anong istasyon sang radyo ang inyo pamatian. Magluwas sina banwa, paghatagan man kamo sang 3,000 pesos nga cash. Wala labot nga hatagan kamo sa bagong radyo, may 3,000 pesos kamo nga cash nga mabaton. Gani kung may ara dira nga nagapanghatag sa inyo sa radyo nga gikan sa kuana duha sa it's either sa action or sa remen kay duha man lang ni nagapanghatag sa sa radyo. Kung gusto nyo yang magpamati sa ibang pang istasyon ti turn over nyo lang di kay islan tanas ang bag-o nga wala yan na kapon wala makapon nga pwede ka mo magkapamati sa kung anuman nga istasyon gusto nyo pamatian. Kagi aliwat gina-remind nato ng aton nga mga tagpalamati. Ang mga way kami magsiling nga ang daan nga radyo isla namon or ang guba nyo nga radyo isla namon, way kami maghambal sina. Kung ang inyong radyo hindi na yahalin sa ibang istasyon, kaya guba gusto nyo ipakayo or daan gusto nyo pa islan, hindi lang kamo magkanto, di kayo maaluya lang mo sila, kaya hindi na namon mabayluhan. Kay ang ginabayluhan lang ang inang mga radyo nga ginhatag sa iban nga istasyon. Sige, klaro na kita dira, no? Tiyan mo na, kaysa nagligad, may ara ito nga sa manapla pa siya halin, layo pa sa ginalinan niya mo. Mapakambyo siya sang radyo kay guba ko ng radyo niya. Siling ko, ahay. Lang anang gina,
Ikaw rin na lang plitiyo. Babalik na sa manapla. 81 anyos banwa. Imagine mo, maluoy mga sa 81 anyos mo. Nga naghingagaw gid kadto diri sa Bumbo Radio. Ara sa biyak linya si Mayor Bing Leonardia. Mayor Bing, maayong hapon. May hapon, Bumbo Daniel. May hapon. Sorry ka. Actually, ari ko sa isa ka induction sa isa ka professional group. Oo. So, galing kay gatuwag ka, nagwa lang ko sa kwertahan. Okay. So, Ahay. maka-fly sa imo. Oo. Okay. Mabalik pa ko dahil after matapos na eh. Sige, mga pila lang ka minutos, Mayor. Kuha ko lang na imong oras na sa mga professional sa kada subong. Anyway, dito ko na lang dahil... Mechanical engineers ni Bumbo Daniel. Ati mechanical engineers mga daan na. Mayor, hingagawon ko na dahil interview para makabalik na to. Ano ang imong assessment sa sining National Vaccination Days? Daw ka namigid sang isang resulta diri sa turnout sa syudad sa Bacolod? Yes, definitely because ang primero pag plastar sa isang DOH sa Amon may naga-interrupt kumbudan. Sige lang. Okay lang audio mo di sakon subong. Okay, sige, go ahead, okay lang. Oo. Okay. Yeah. Pag kitanay namon sila ni Regional Director Subaan, Adriano Subaan, nagareklamo kami sa to sa iya nga sinamon ang inyo gihatag nga quota nga 22,000 a day. Kabudlay na pangitaon kay nakita sa man to sa una ang behavior sang aton iban nga mga kauturan nga daw hindi gid magpabakuna. Oo. So na naman ging grasyahan man kay guro na aware naman sila sang benepisyo sang bakuna. So ang 22,000 a day, that's a total of 66,000. Mm-hmm. And yet ang aton yang mga frontliners sang mga vaccinators, doctor, tanan-tanan na sila, mga BSW, BHERS, kanan nga nagabulod mga barangay captain, kag ang mga malls da nagkooperar tanan. Okay, 41 ka vaccination centers to ang open. And lo and behold, naglabot kita mga 70,752 ka nabakunahan. Which is 106% of the target, no? So, mayo gid nga nagresponder ang pumuluyo ta. Kag with that, now, ang figures atag sa ako ni Dr. Miraflor, napakita nga ang aton nga nabakunahan na blang kumpleto. Naglabot na 272,314 o kung 66%. Okay. Ang vaccinable population nga gihatag sang DOH sa aton. Nga 410,000. Okay. Now, ang aton nga naka-first dose na naglabot na sa 347,166 nakatilaw first dose. So sigurado halos tanan ini nga nakatilaw first dose masumar gini sa second dose. So mga 84%, 84.53%, meaning practically 85% sa aton vaccination population. So for sure kung takson kita on the basis of how the other LGUs had performed, which we are not intending to siling kumparar kang lawas sa sila. Pero sa National Vaccination Program, overall, I believe we are above the average. We are much higher than the average. So, nagpasalamat ko sa taga-Bacolod, sa mga pumuluyo naton, labi na din ang mga frontliners, itong nahambal ko kay Ina, kundi tungod sila, di naman ni maago. Salamat kita. Kag kinanlanon, tagin nga mabakunahan ang tanan eh. Ang apon nga pangayo tanin. Pero gamay na lang gid siguro ang kinahanglan naton para malabot ang herd immunity. Well, if you come to think about it, kung ara na ta sa 66%, theoretically speaking, so tayo na lang yung mga 4-5% na lang. Pero ang question na dan, palihog lang paano lumunta nga itong pumuluyo nga wala man nga sila nga 100% guarantee. Okay.
Meaning, bisan pa nag-ayo ng aton nga numbers, hindi yun tagapon ang health protocols ta. Kaya hindi ta kapiho, kaya sa iba nga pungsod, gani nagbalik man ang COVID. Sa Europe, ga problema to sila. Sa South Africa, ga problema man sila. So, kung hindi kita magandam, hindi ta kapiho kung ano matabo sa aton. So, let us enjoy it nga subong. Like the rest of the Philippines, kung maglibot-libot ka, subong do ka normal na sang tanan. Pero hindi kita yaton gyapon magsalig. Ang mga akon nga mensahe, hindi kita magsalig. Sigihon gyapon pag-usa sa face mask. Naga social distancing. Ang importante gid siguro kay do nakaandan ta na gid man lang nga magtinlo kita sa kugalingon ta. May mga paghugas kita permis ang kamot. Daw mas mayo na ginayagan iya nga iwiga pabilin na nga practices naton. Isa sa mga practices ta. Dati sigihon tala niya na yung mintrasanto kaya wala pa man na-declare sa bilog kalibutan nga natapos ng COVID eh. Diba? So, and besides, even just for habit purposes, bisan sa ulihin magtawhay, may man gina ay nagabas kaya gani. O da? May ara man lang, kung kasawa ka man lang, bisan sipon lang, bisan kubo lang, kataro lang, ara, makabulid na sa aton. So, sige, antin hindi ron tayong yapon, ano yung pandemya. That's why nga, ginatinghoan ko nga itutukan, inaagad salamat sa AOC, kay Councilor Emang, kay Dr. Chris Sorongon, Dr. Edwin Miraflor, Dr. Ann Fornan, Candy Adriana. Kadamo na da sila, galing kay Carol, kasi hindi ko matawag ng tanan. Kasi patugod pa. Okay. Sige, bangon si ni Mayor, nag-level 2 na kita, nagnubo ang kaso sang infection. May isa na gani kay eskwelahan riya sa Alanghila National High School nga mag-umpisa na sila sang limited face-to-face classes starting tomorrow. May galing remind mo ko kay gintawgan ko ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ni Councilor M ang kag ni Councilor Rene Novero. Yung pangayo nila ang approval ko kung masugot ko. Okay. Na kay kinandan, gili ko na may approval isang local chief executive or isang mayor. Sang primero, ambi ko gana na bilog. Sa nabalaan ko nga experimental man lang, pilot man lang, nga duha ka klase, 2020, sinagsugot ko. Sa buwas, makanto kami ni Vice Mayor Elcid ko na sa eskwelahan para mag-umpisa sina. Pero wala ka pa nakakat sang a sort of daw ano nang tawag sini approval, written approval sa request? Hindi pamangkot ko nila. Hindi verbal ba ng pamangkot nila sa akon. So nagsugot na ko in principle. Okay. Now, whether they really need a written approval from me, wala man na sila nag-specify in their communication to me. So kung in kaso, kinahanglan they're willing to sign that approval or that authority nga maumpisa ta sa place. Anyway, dito man lang ilan, kag experiment, pilot na lang ni. Okay. So, at siguro preparado naman, na-check naman siguro sa aton nga bisan pa sang local school board, naka-check naman siguro kung ang sit-up sang pagklase nila. Yeah, I assume dito ang natungdan, nakaprepara na to. So, maumpisa na buwas, kag ma-alternating na sila kuno. So, mayo na matanaw, makita at kung anong epekto. Okay. Sige, no? Mayo, very good, no? Nga na-mention ko, ini siya, kay ara na, may approval, naging galiyahalin sa imuman, in principle, ag ining pagsugod buwas nga daw sang limited face-to-face classes na sa Barangay Alanghilan Alanghilan National High School. Mayor, antes ko magtapos ang interview kay Kibalo ko mabalik ka pa to sa imong ginaatinan subong nga active nga program. Gamay lang nga side trip sa akong interview sa imo sa politika, no? Kay hindi ta makapalagyo sa politika kay political season naging subong. Last time, Abi, na-interview namon si Congressman Griga Sataya, kag yaging klaro nga, sa gyapon bisan ginambal mo yang daw hindi na siya neutral,
Pero nagapayag siya nga hindi siya nagapabilin ako sa akon nga pagka neutral no sa o galing do naman siya lang ang akon nga color kaysa akon yung mga tarpaulin bala. Yeah, puting nga ginasuksok mo. Anyway, si Congressman Grigas sa tayo nagahambal nga nagapabilin siya nga normal neutral. Ang imong hambal naman nga hindi na siya neutral subong. Ano masilimo si Mayor? Si iya man na ihambal. Aha. Kag halin sa una mo nang hambal ya, si subong, sang primero nagpati man kami. Aha. Yan, nagpati kami sa primero, pero sa amon nakita, sa amon nga na monitor, sa mga reports ng amon nga mga forces on the ground. Aha. Si overwhelmingly nagapakita nga hindi siya neutral eh. Aha. So, pasigihan na siya ambal nga neutral siya, pero masigi man kami pabalo nga wala kami gapati. So, nagdeklara na kami nga wala kami gapati sa iya. Okay. Ang ginahambal niya, hindi na mong nagakaltabo sa nakita namon nga eksakto kag realidad nga naga-prevail subong Bacolod. Okay. Although nga sa diretso yan na iya kung magambal sa neutral siya, pero basta pabalo lang ko sa pumuluyo nga wala kami gapati sina. Wala na kami gapati sina. Okay. Sige ba na sa imugin mismo nabatian sumo no? Yeah, for that matter, Bumbudan. Oo. Halin sa pag-press con ko, wala ko nakapa-interview mo sa imo pa lang. Giningalitan ko ni gani parang hindi ka na pala maka-atras, Mayor. Kag hindi man ko mag-atras. Anyway, ari lang last question siguro. Kay nagambal si Congressman Grigas Ataya nga in fact siya gani kuno nagahipos lang nga sang una pa man way pa niya ang subong nga mga development nga may kainkwentro kang anay Congressman Albi Benitez, may mga nagaistorya na siya nga nagapangita ka na kuno iya sang tawo nga ma-inkwentro sa iya sa palabuton ng eleksyon. Kung matuod ako din nakakita nako. Aha. Oo, galing kay ang puntos na namangkot kami siya kung ano siya, yung pahulat niya kami talawig-lawig. Aha. Kung pamangkot siya naman kung anong desisyon niya, mga di pa siya kuno. Okay. Mga di, galing siyang ulihin, binulan ng pangadiya, wala magyapon. Aha. So by the time nga naglapit na ang eleksyon, kanagambal siya, lapit ng filing, kanagambal sa neutral siya, wala na kami may chance mangita. Aha. Ginaaligar nila nga ako kuno na padlagan si SID. Halos ko gani nakilala si SID. Okay. Kasi, tapos kung ako nagpadlagan, kung di gihambalan ko nga dan as early as possible, as early as antes mag-filing. Hambalan ko na nga dan ang amon mga allies para wala na sila nagpalawod, paupod kay sa iya. Okay. Diba? As simple as that. As practical and realistic as that. Mm-hmm. So pero bangod sini Mayor may ano ang matabo sini magasuporta na gid lang ang grupo Progreso sa kay Atayde? Well, ang hambal ko sa press con nga open kami, no? So depende sa plastada, depende sa istorya, pero kung sinogid man gid ya ang gusto magupod sa amon, welcome. Maistoryahan lang. Pero open kami with any group or any person nga mambal nga masuporta sa Grupo Progreso, open kami. I think that's the magic word, open. Okay. Kag may ano gid man matabo si hulaton sa anay. Okay, may isa ka councilor under sa Grupo Progreso nga nagpabutyag na gid siya officially nga bisan nara sa Grupo Progreso magasuporta sa kay Congressman Greg. You mean Dindo Ramos? Yes, sir. Yeah, kagabi upod kami. So, in fact, the way I see it, pag isang naghimo siya silang posisyon, wala yung pa nakita ang overall picture. So, mientras tanto, ginarespeto man namon kung may ara ang tungod sa personal relations nila. O kung ano pang rason nga hindi sila gina-respeto man namon. Kung ano gid matabo sa punta, hulaton ta Okay. Sige. So, at least klaro, no? Anyway,
ang pumuluyo man nagyapon ang makagagahom ang pumuluyo man lang nagkabalo maglantaw kung sino nagakadapat mayor nga magapungko. Amo gidi ho, tagtod ang pumuluyo man ang magtermino kung sino ang husto dire, kung sino magasugid sang matuod. Aha. O dibla? Ang ako niya, ni ano pang istorya, gapabalo lang kuya sa publiko, nga wala kuya gapati na sa iya. Sang una, nagpati kami. Sang primero, nagpati kami. Pero sa nakita namon, sa report sa amon, at mga kahayag, kaklaro naman, so parehas na ginatinto kami, kung magpati kami. Dibla? Amo gani man, oo. Anyway. So man niya, pag gusto lang siya na kung ano hambalya, kaya pag gusto man kami kung ano nga mo, pag tanaw sila. Tanan kita may arap man niya sa kilwayan magambal. Anyway, hindi gyud masyado kadako ang issue kung sa bahin sang congressional kag mayoralty race ang paghambalan. Kay sang nagligad sang inupdanay kamo nangin maayo man ang tandem yung aduha kag kadamo man sa mga maayo nga natabo diri sa syudad sa Bacolod. No, sa idalom sang imo administration as city mayor kag si Congressman Griga Sataya ang aton diri nga congressman. Ang pinaka ginabantayan subong sa mga katawan is ang mayoralty race between you and former Congressman Albi Benitez. Kaya ano? So ano ang imo nga paglantaw sini sa subong abi samtang nga wala pa ya sang ano ganini campaign period daw nangin masako nangin kayo ang pagpadulong sa paglibot nila sa Bacolod, Mayor? Well, actually, kabalo ka naman nga full-time job ko niyang pagka-mayor. Oo. So, nag-ulang gani na istorya ko din sa mga mechanical engineers. Ding tay-tay ko sila ang COVID situation ta. Okay. Because my time is devoted also to, is concentrated sa aton COVID fight. In fact, yung hagad ko din mga engineers nga tipuno nilang ilang mga membro kag mga pamilya nila or sino pa da kay willing kami sa EOC nga magsadto sila kag magbakuna sa ila. So, that is my concentration. Tigali kita hindi may bitan may ara da sang mga pamulitika. Ang pumuluyo lang na iya mahusga sa amon kung sino naga-responder sa COVID, sino ang ga-konsentral sa trabaho, kung sino ang ga-konsentral sa pamulitika. Sa pabatyagan mo, Mayor, may pasang dapat kaya baguhon sa siyudad sa Bacolod when it comes sa development? Behind kita, ano ka sistema? Bago lang ihambalan ko na din mga engineers. Katuntugod siya mo bumbudan, siya mo jutay lang. Nadala mo na po sa tunga sang lawod mo. Sige lang, talagsama lang ni. Believe ko si mo kay hangyo mo ko niya. Ari. Kundi ga sign ga hand signal na sila. Nga letter C. Okay. Nakita kasi nga kay kuno change nila. In the first place, kung change sila ating mga kandidato nila hindi mo na change. Recycle. Mga recycled. Well, as ikaw gani, that is the word you use because that is the most common word nga ginausal sa ila, recycled. Okay. So, kung ang istorya mo, ang change gani sa Ilonggo, sinsilyo na mo. Oo. Tapos, ang amon niya, kag ang mga supporters namon, gahan signal man letter C. Kung nailagambal sila C is change, sa amon niya nga pagtanaw yan, napatiyanaw ng siya is continuity. Okay. O, ang siya continuity. So, like, inhambal ko rin sa mga engineers, ambi, ikaw man, bumbudan, natawo ka naman sa 2004, hindi ba? May buot ka na sa 2004. So, amo tong tiyon nga nag-mayor ako liwat. Okay? I just told the engineers many details. No? Pero ganing kong istoryahan sa na subong magrawik na istoryata.
Okay, sige. Shortcut na lang, shortcut. Wala ko nag-slip out lang ko gani sa programa. Aha. May I ask you, and I ask the public in general, anong itsura sa Bacolod? Anong kaimtangan sa Bacolod sa 2004? Ikumpara sa kaimtangan naton antes magpandemya 2019. So, dira pa lang imo sabton taga kun bala kinanlanon ta change kung kinanlan ta continuity. Di ba? Kag ako yaga promisa po pumuluyo nga amulan niya yung trabaho ko. Wala na ko yung negosyo, wala ko yung bisyo nga iban, kundi maging mayor lang sa Bacolod 24/7 basis. Aha. Okay. Ano pa na? Ati, ang ginambal mo, amo nang ginasiling nga masyado nakaklaro, no? Amo nang ginasiling if a picture paints 1,000 words, Guro. Okay. This is locutory. Oh. The thing speaks for itself. Aha. Ikaw pa man lang ganin nagkapasabat sa ako sa mga mula nga questions. Kaya ako gay bital man kung pamulitika kung tani anay. Ani, kuan malan niya, no? Although nga we call it political season. Si may ginatubang pa ko yung trabaho ko sa NGC. So most of all, I have to take care of the pandemic. Okay. Ang iba niya, ang ilang opisyo kampanya lang. Aha. Naman siya may nahimo sa pandemya nga matter of life and death gani na. Amo gani, oo. Anyway, so at least importante na nagsabat ka sumong mayor, no? Tan-awon tani kung ano ang rismak, no, sa piyak nga grupo, pero tiya mo na, no, insakto na hambal mo ang direction from 2004 2020 subong bisan sa mga building nga makita naton ka mga tag-as sa mga building mo. Nag-untat na ganito construction sa pandemic mo. Bumbudan. May chimpo ginakiti kabulo ka man ari ko sa programa sang induction sa mga mechanical engineers. Nagsaligbat lang ko tungod sa imo. Kasi dala mo ko sa lawod, nagupod man ko. Balik ta subong sa higan sa baybay, Mayor. Kasagad kiti mo. Balik ta subong sa higan sa baybay. Mayor, salamat gid sa imong oras. No, basi ginapangita ka na tubla, Mayor. Di man gani, palihog lang gid ha. I can answer to many questions, you know. Kaya makahatag ko sa detalya, kahatag ko figures, kahatag ko statistics. Okay. Kasi alang-alang man subong ha. Sige, schedule talang daso na. Ano na ganing nga simple na lang nga istorya. Anong isura sa Bacolod sa 2004? Kag anong isura kag kaimtangan sa Bacolod antes mag-abot ang pandemya? Hindi ta pag-strip ko ng pandemya, anay. Okay. Kaya kung ginayutan sa mga kontra namon sa politika, ang pandemya nga daw ibasol sa amon tanan. So daw, kasi ang mga ambal, daw ang pandemya rin sa Bacolod. Okay. May ganit kaya maghambal nga ikumparar ang 2004 kag 2020 sang development sang Bacolod kag sa Northern Negros. Liwatabi palihog. Ko ti ano ang din ang mas dapat i-continue naton ang 2004 abi ikumpara naton 2004 sa syudad sa Bacolod kag 2004 sang Northern Negros sa subong nga tuig. Iko. Hay. Sabi ko gani, the thing speaks for itself. Ang nakita nyo tanawon nyo, usisaon nyo, busisiyon nyo, sa Victoria, especially, kag ikumpara nyo sa Bacolod Kamu na bahala. Sige basta nagbalik na ta sa baybay, nagbalik na ta sa sa anong tawag sa niya? Sa shoreline, na tanong palawod subong. Mayor, salamat gid sibong nga oras kay balo ko nga sako kay gid. Mabalik na ko. Thank you gid. Mayang salamat gid sa imo kag mayang hapon sa tanan nga tagpalawati, no. Thank you gid. Sige. Si Mayor Bing Leonardia, gaton nga bisita diri sa palatuntunan, Bombo Report Sunday edition. Live siya nga ginibira-bira ko pamangkot kag lain ang nadangtan sa ang ending daw. Sige ang sa gyapon ako gambal ko nga ang bula yatag naton sa mga pumuluyo, no. Ako na interview ko subong si Mayor Bing
ginatingwaan taman nga malabot si Anay Congressman Albi Benitez, no, parang magkahatag man sa siya nga side, parang at least mangin patas kita diri, no, sa aton nga presentation. I-try nato, no, next week kung basi malabot naton si Anay Congressman Albi Benitez. Pero I doubt kay Dr. Lagsala ni siya nagpa-interview sa radyo. Do hindi ni siya mahilig magpa-interview sa radyo mo. Kung sa television do okay gid. Pero i-try tagid banwa sa mga supporters dira ni Anay Congressman Albi Benitez. No, i-try tagid. Basi kamo pwede man kamo magka-convince siya nga magpa-interview diri sa Bumbo Radio. Magkuan taman sa iyang kuan sa iyang pahayag. Do fatal tong ang hambal gina ni Mayor Bing Granadia, ipasabat ni sa kay Anay Congressman Albi Benitez, ang hambal ni Mayor Bing sang 2004 kag tubtub subong 2021 na kita. Ano ba lang itsura sang Bacolod daw? No, anong itsura sa Bacolod sang sumugod na nagbalik si Mayor Bing Pungko bilang city mayor? No, subong 2021 na. Anong itsura sa Bacolod kay sa iyang pagpahayag bagulang yagin sila nga sige ang development mo. Medyo nag-angkon lang sang jutay nga pagprino, sumugod nga nag-pandemic kita. Nauti, ano bala ang nagkakadapat din sa syudad sa Bacolod, sa sini nga mga development sa syudad. Now, kung si Mayor Bing nga magambal, nga bago lang natin interview, i-change naton ang the way nga nagadalagan ang syudad sa Bacolod, or i-continue naton kung ano na ang mga nasuguran, nga naglain na gani ang landscape subong sa Bacolod mo kung lantaw ninyo, iniya sa personal nga paglantaw ko iya, nga naglain ang landscape subong sa syudad sa Bacolod 2021, i-compare naton sa tong 2004. Pero kung sa inyo na sa aton nga mga tagpalamati, no? Sa mga supporters na diri sa mga supporters ni Anay Congressman Albi Benitez, kung sa inyo yang nga pagtan-aw, mas malapawan pagid nga maggrabe pagid ka dasig ang pag-asinso sa Bacolod, depende sa inyo na. No? So, amo na gani nga matapos gin-interview naton si Mayor Bing Subong, testingan naton abi kag kung pwede lang mapasabat man naton buwas si Anay Congressman Albi Benitez. Kung ano gid ba lang change ang gusto niya nga matabo sa syudad sa Bacolod. No, kay kun ang aton incumbent mayor ang pagambalon, ara man tas insakto nga dalan kay nagauswag man na Bacolod, naglain ang landscape subong gani. Ti kung may ara pagid ya pamaagi nga magdasig pagid ang pag-asinso, nga pati ang katawan mag-asinso. Ti basi may ara pagid ya sa iban nga formula dra si si Anay Congressman Albi Benitez, basi may mga maayong mga practices man to himo niya sa Northern Negros, Chikyaron taman ilang taon taman to ang Victoria City, kay iti diri man siya naghalin, di man siya nag-star sa Victoria City. Tan-awon tatoy kun basi may pwede tato masunod nga development sa Victoria City nga i-apply tadi sa Bacolod. Basi may ara man. Ato man nga ipa-explica ron. Parang nga may kay way man tayo kay balo kay personal ako gani way man makalibot gid sa Victoria City. Testingan ko man bilibot sa Victoria City, kay tanawon ko man to kung ano ang mga maayong nga development dito, kung anong itsura sa Victoria City sang 2004, i-compare mo sa Subong 2021. Okay, para tamatakos daw kay mayon ang pagpili naton sang kuan bala sang magapungko, magapamuno sa aton. Hindi kita bala maginulsol, mag-regret sa ulihi nga sala gali ang aton nga nabuto. Kay nag-upod-upod man kita sa hagad-hagad kagara-gara sa iban. Nga white na gali ang nagabuto tungod kay kuan ginaton, usisa ginaton kag gin-estudyohan tagin isa katawo. Kundi nadala kita kay tungod nga nahagaran la. Daw kaangay bala nga nahagaran ka sa isa ka birthday party. Nga hindi man ikaw ginagad, nagaran ka lang. 1 minuto man nakaligid sa tagnang alas 5 diri sa tulog pagpagalagad sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday Edition. Si Bumbo Liani Zil Minardo may report ini may kang tanan sa sunog nga nagluntad kagina sa may barangay Alihis. Sa piyak linya Bumbo Liani Zil Minardo. Please come in.
Yes, sa Bambadan, sa update kita gina sa nagaluntad nga sunog dito sa may Purok da Isano, Barangay Alihis, gina ng mga alas 8:19 sa aga kung sa diin na Bambadan no naka-receive ini isang call ang Bureau of Fire Protection halin sa neighbor sini sa nga nasunugan na Bambadan. So sunod sini kay FO3 Jana Stewart Amondido sa ilang pag-imbestigara dito Bambadan sapagkat doon na nila mismo sa may area no napalong na ini ang kalayo sa bulig sa mga pumuluyo. So nag-declare na lang ini sila sa fire out kay investigation kagang involved sini nga balay amo ang first o kanang one story lang kagang initial worth of damage is 6,250 lang ni Bambadan. So considering sa nga sitwasyon na kabalay sini Bambadan. So kung tan-awon no kana chikero naton ang balay. So pagasunod mo bala Bambadan sa makita malandayon nga may kusina dira sa kilid kaga natupad lang man sini ang hiligdaan. So ang aga pa nag-iya sini sang balay amo si Sir John Zaragoza kagaupod sini ang isa niya kabata Bambadan. So sa subong gapadayon ako nagapadayon pa ang investigation sa Bureau of Fire Protection sa nagluntad dito nga sunog kung ano gid bala Bambadan ang gintunaan sinisang pagkasunog kasang balay wala naman sang iban dito no nga mga casualties o nadalahig pa nga mga kamalay Bambadan. Te ang sa subong kapinpang dapat yan tani subong hindi gid magluntad ang mga kalayo kay mga sunog kay daw nagabugnaw naman ang panahon. Oo. So amo na Bambadan ang ginatan-aw pa kay pagsulod mo may kusina kag mahiligdaan sa kilid so ginatan-aw pa ini ang anggulo Bambadan kung ano gini ang ginatunaan sa nga pagsunog kay tikagina. Kung kisa tungod sa negligence na sa mga kuan mo negligence tabla nga may kapinpa ko may mga ginluto kadra may ara ka dalapugan nga may nagabaga pa may mga gamit ka nga daw may diferensya na ang kuan may diferensya ang wiring tapos may mga octopus connection pa na kung kisa kay balo ka ng mga octopus connection na. Yes, so Bambadan no saksak diri sa ang nisaksakan mo may nasaksak pa may nagasaksak pa gid. Oo. Tiya mo ginakugisa ang ginatunaan sang kalayo nga naghambal gani ang damo gani naghambal nga may pagani ko masulod ka sa kawatan kay pila lang makuha kung kalayo ko matupok imo nga pagkabutang imo nga puloy-an pati mo pagkabutang dala sa gid. Yes, correct kita Bambadan. Abo na lang din ang kuan bilin. Antes maglakat-dakas ako na maghalin sa Panimalay chicharon gidapat ini ang mga kuryente o kung may mga kalayo pa bala nga nagasiga Bambadan. So Bambadan pamatian naton. Go ahead. Yes, Bambadan pamatian naton ang pahayag ni Fire Officer 3 Jana Stewart Amondido ang investigator sa nagaluntad dina nga sunog. May caller kita dere, Mr. Eduardo Bentora, neighbor ni siya dito sa nasunugan. Mga around 8:19 sang aga, nag-inform sila nga may sunog dito, residential fire dito sa Barangay Alihis. So pag-abot naton, nabuligan naman sa pumuluyo, palong ang kalayo. Nag-declare lang kita pero pag-abot dito, kadagdag kita sa investigation. Ang involved siya nga balay, single story, isa nga daw, makeshift man na siya nga plaster basang balay sin na madingding kag tagpi-tagpi lang ang sugpon na mga sin bala muna siya isa lang man sir isa lang man siya kabalay ang na-involved nagamay man lang ang balay. Kamusta sa damage sir? Sa damage yung butang sa initially ni ginpanta lang ni 6,250 pesos laman kay considering nga gamay gid siya katama balay. Nag-base lang sir sa nag-base lang kami sa kadakoon sa mga gamit ay pamakiti wala man to kagina ang owner pa mismo kaya kung gusto kung kuan nila makadeclare gina sila sa ila affidavit of fire loss kung pilagid ang na-damage sa ila ang owner gid man siya makadeclare. Sige sir, sino ang owner sir? Ang owner si Mr. John Dines Zaragoza. Pilas na kabilog sa balay sir? According to sa initial ta bata yan na siya ga star Ti wala patotao tabuan ati. That's why pa namon sila may istorya oo. Why to ginatao neighbor la kato digto. Nagkuan hingin pabalok sa. Considered ni siya nga totally damaged ang balay. Okay, natupok ni siya halos sa light material. Sin lang ang iya nga ga-serve as a dingding. Halos wala naman sang
partition kay kag iniabalay ti pagsulod mo arab lang set up nga kusina tapos iligdaan na dahil dayon naman na So, siya. anong ginalantaw nga rason sa subong? Sa subong padayon ta pa man na gina anong investigation ta pero naana na naton nga nagsugod ning kalayo sa may do bedroom nila da sa tululugan man nila mismo. So, hindi Mula na hindi pa man naton mambalanay kung ano gid ang cause of fire kay istorya ta na yung tagiya sa balay. Bombolyani? Bombolyani. Bombolan. Okay, go ahead. Yes, so Bombodan, no, amo ato ang pahayag ni Fire Officer Triha Mondido, Bombodan. So dapat gid amo niya nga panumdom sa gid permis sa mga kauturan sa Bombodan nga antes magali no sa ilang mga panimaray chikyaron gid ang mga nabili nga kalayo kag mga kuryente. Isa Bombodan para sa pagpangalagad sa Bumbo Report Sunday edition, ini si Bombolyan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bumbol Yani Zil Minardo. Report gikan sa patrol nagdulong siya sa oras 8 minutos sa nakiligat sa tag ng alas 5. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid gilawang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginapag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radio Bumbo, number 1. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningti. Pabalik mga kabanan sa ato ng pagpangalaga diri sa Palatuntunan, Bombo Report Sunday Edition, 19 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 5. This time balikan natin ang report sa patrol upod kay Bombo Gracelyn Lubaton. Live mga kabanan sa may San Sebastian Cathedral. Nakagahibalo nato nabikon ano ang schedule sang mga misa, no? Ilabi na gid sa siling pag kuan na naton pag sulod na sang simbang gabi. Yari ang report, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Yes, Bamodan, live kita subong sa San Sebastian Cathedral. Subong Bamodan at Lausang Domingo kag this is the first Sunday of the month of December 2021. Bamodan kag ikaduha nga Domingo sang Advento before Christmas. Bamodan, ang sitwasyon diri damo sa ating mga katawhan, no? Ang rideri kung may ginagpigayon nga misa. Mawadan, kag palalabot sa mga katauhan or kauturan sa sa simbahan, madamo man din sa mga naglalabay, mga utos sa ang sa higad. Aha. Kay Domingo subong daw amo gining oras ang misa dira sa San Sebastian Cathedral. Yes, Pamodan, kag halin pa ni no sang aga nga misa hasta sa alas 6 ni sang gabi, Pamodan. So, ang aton sini mga kauturan nga iban niya, tapos na simba, tigahapit diri sa mga kiosko, no? Baligaan mo dan, no?
kag magpili sang ila sa nga mga gusto baklon. So ang iban ara sa public plaza, no? Sa likod sang baligyan mamudan. So buong ti sako ang aton sini nga trapiko diri sa likod ta mamudan, no? Manamo sa mga jeep, ang mga naglalabay. Bali subong ko daw kaangay lang wise ang pandemic. Pero ang makita lang galing naton, ang kinalain lang sa kumpara sa nagliligad, kaya mga tao nga arada daw nagasuksok tanan face mask. Sakto gid ba mo dan, no? Ara kita sa alert level 2 status sa aton sini nga syudad sa Bacolod kag amo man sa probinsya sa Negros Occidental. So makita mo ba mo dan nagabalik na kita sa normal, no? Ang kinalain lang kay face mask is still on. Mo dan, no? Ang aton sini nga mga makita diri nga mga kauturan, no? May dala pa gani mo dan nga mga bata. Kag ang aton sini nga mga utod nga nagabaligya pamudante araman dino aga suksok man sang face mask, especially ang mga nagaluto pamudan sang pagkaon just like bibingka abi, no? Kag ang iban dere ti mga ilimnon nga mga buko juice pamudan kag aton sini nga mga bitaw officers ari lang di sa higad sandalan nagabantay man mabudan sang lakat sang trapiko. Okay, sige. So bali may mga kautura na kita nga may mga kabataan pang ginadala. Yes, pamudan bisan diin ka magkadto diri sa syudad sa Bacolod, no? Sa sulod sang mall, sa Gwa, sa NGC, no? Sa mga lagawan bala diri sa syudad ti pamudan hindi gid magdula ang mga bata subong, no? Dugin pangbuyan sila do kaangay bala sang pispis nga gin kurong mo, nga gin pagwa mo. Pamudan do karbaw ya ginabuyan sa Turil. Oo. Yes, pamudan ti ari mga face mask man sila pero kesa ni gid malikawan, no? Nga makit-an taman sila pamudan nga ginahukas ang face mask, no? Ang aton sini nga mga ginikanan, no? Ara man nga garimahin sa ila para suksok ang ila mga face mask. Okay, sige. So ano ang mga schedule na subong? Ano ang preparasyon sa simbahan sa sining dali na lang magsimbang gabi kay December 16 magsimbang gabi na ta? Yes, pamudan lapit na lang gid na pala lang kaadlaw ang ato sini nga hulton kag masimbang gabi naman. Ari pamudan kay bisan nga naghalog-halog kita mayara sa gihapon sang mga pagbag-o, mga adjustments pamudan. Patamad-duman ang simbang gabi. Usual nga simbang gabi pamudan sang wala pa pandemic isa lang na kamisa, no? Magasugod na sa 4 a.m. until 6 a.m. pamudan. Tiari, no? Ang aton sini nga obispo nga si Most Reverend Patricio Buzon pamudan sang Diocese of Bacolod ang nag-allow, no, pamudan nga ang patigayunon nga misa sa simbang gabi halin December 16 to December 24 may ara sang duha ka mga misa pamudan. Isa magasugod 3:30 a.m. kag ang isa pamudan magasugod sa 5 a.m. But pamudan, no, ang pila ka mga parishes ang ginalaw man nga isa lang ka misa ang patigayunon, no, sa ila sini nga simbahan. May ara pamudan nga gabi o kun evening mass, no, sa iban nga parish na pamudan sugod na ya December 15 to December 23, 9 days na Japon. Pero depende na sa mga iban nga parish pamudan. So ang iba naman niya, no, bilog nga dahil sa isang Bacolod nga nasakupan pamudan, pwede gid sila kasunod, no, 3:30 a.m. kag 5 a.m. pamudan parehos sang diri sa San Sebastian Cathedral. So pamudan ang evening masses naman niya, no, ang guidelines ni diri magasugod sang lasay sang gabi tub sa alas 8. Pagluwas dira pamudan wala na sang misa nga patigayunon. So pamudan ang aton sining Diocese of Bacolod o kun ng cathedral, no, San Sebastian Cathedral ang mamisa ya 3:30 a.m. kag 5 a.m. duha ka mga misa pamudan. Okay. Kag ang aton nga in charge, no, sa sining schedule nga si Father Henry Donasco pamudan, Director sa Commission on Liturgy ang naghatag sang amo ni nga information
kag nagpangayo sa mamudan bulig no sa atong mga kapulisan kag Bureau of Fire Protection nga kung mahimo magabantay sa kada patigayon sang simbang gabi para nga hindi mabudlayan mamudan no sa pag-control sa mga tawo kag at the same time mamudan no ang pasensya sang mga frontliners dito sa simbahan. Dapat dugangan gid kag ang pasensya man sa ato sa mga kauturan kung sila ginasaway no dapat magpatigid kay nitungod nga ani nakita sa alert level 2 status magpabaya na lang dapat i-secure gid Japon ang kaugalingon kay kung secure ang kaugalingon ti secure mamudan ang tanan. Yes, mamudan pamatian ta mamudan ang pahayag no sang director sang Commission on Liturgy nga si Father Henry Donasco. Bali ang sa bilog nga diocese, ang ato nga guidelines for the celebration ng simbang gabi, celebration is at dawn from 4 o'clock to 6 o'clock. Yes. Pwede ka celebrate ang aginaldo maso sa mga parishes. Sa bilog nga diocese, pwede nila madubli ang ilang mga maso. Like, meron ang iba nga 3:30 and 5 or 4 and 6. So, nag-reduce sa atin sa cathedral. Mga schedule 3:30 kag 5 sa aga. Wala. Tapos, binalaw man ito siya kasi hindi nga pandemic, may iba nga mga parishes. Ang ilang misa, isa lang sa aga. So, ginalaw niya ang evening masses. Yung tawag na simbang gabi. Pero ang evening masses na ito nagasugod December 15 to 23. So, bali ang isa nila sa December 16 para na sa December 16 sang aga. Until 23. So 9 days mga po. So 9 evenings ang ilang misa. Okay. Mula. So diri sa cathedral, wala kita nag-schedule sang simbang gabi kay may duwa na kita kamisa sa aga. 3:30 kag 5 no. So wala. Pero sa iba ang sa iba ng mga parishes nga sa isa na ang ilang misa may mga may mga maso sila nga sa gabi. Gabi gid siya. Gabi. Pero ang gabi nga misa ang sa guidelines is from 6 to 8 lang. Hindi na maglapaw sa 8 ang mga evening masses. Kag sugod na December 15 to 23 no? 15 to 23 ang evening masses. 15 to 23. Oo. So amo mo lang na Father. Amo man lang ako. Nagano lang kami ito na pangayo lang kami bulig na sa mga pulis wala kang Bureau of Fire na ma-deploy sila para secure sang distancing sa guwa sang katedral. Okay. Kung nga medyo doon nag-alert level 2 na kita, secure ito lang yapo ng basic protocol. Kasi nilagay sa pag-safeguard sa mga kabataan, sa mga minors. Ang iba sila hindi ko balik vaccinate sila. So, gina-encourage naman kung mahimo, kung may mga bata, di ba lang like infant o toddlers, kung pwede ipabili na ganin sa balay during this celebration sang ginagdumasas para man sa ilang safety kag security. So, kung nang ginaano naman. Di patient nang sa mga nag-assist bala sa simbahan kasi himo lang ilang obligasyon nga ma-secure man ang safety sa mga tao nga nagasilibba. Okay, Bumbo Grace. Mamudan. So amo to no para klaro lang mamudan sa aton sini nga mga kauturan sa sakop no ukon sa tanan-tanan nga simbahan nga sakop sa Diocese of Bacolod duha ang patigayunon nga misa mamudan sa simbang gabi. So meron lang mga parish nga isa sa aga kag isa sa gabi mamudan. Okay, sige salamat gid. Yes, mamudan. Live kita diri sa San Sebastian Cathedral. Ini si Bombo Grace Lynn Lobato naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lobaton. Report gikan sa Patrol live sabay atubang sa San Sebastian Cathedral.
mga schedule sa misa daw para ini sa pagsugod na sang simbang gabi. 31 minuto sa kiligad sa tagnang alas 5, ginakulabos kita banwa sa oras diri sa tuna pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition of the night. Kita karon sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Tanjelexiones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bumbo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginapag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radyo Bumbo, number 1. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga Nation and kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ikaw lang ang
sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Oh.